sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ampahanon? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw wala. Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kag magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. Sa dilaw wala. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatsyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa bag-o nga mga pagpanibag-o politika,
nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyad tong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:36 sa hapon. Mayong hapon, Banwa, Syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon, Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag Palimati. Sa 16 ka Banwanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka barangayan sa Syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Las Paras, probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Nagapalawat maganda sa pagpanamyaw sa aton nga mga kaalagad nga mga overseas Filipino worker nga nagatutok kung nagsuporta diri sa aton nga palatuntunan sa Kazakh Special Coverage. Subong man diri sa aton sa 88.1 Kadar FM. Nagapalawat maganda sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa may Chodoro Arsenas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz, sa may mga talipapa da, ay may tulutapangko. Maayong hapon sa aton tanan-tanan, kag maayo or manayanaya ang panahon, maayo man ang silak ni Haring Adlaw hasta sa karon. Pero sa gihapon, importante nga ang kada isa sa aton nagahalong gid mga kalagad, no? Kay wala kita kay balos ang tiyempo. Subong man sa aton nga kabuhi, ginagulpi lang kita, no? Sa mga paghangkat o kung pagtilaw. Importante na kapanginlaman kita kag preparado kita mga kalagad. Kung si Ma'am Donna asumad pa, ay na-miss naman si Ma'am Donna diyo. Daw sa kapreparado gid, no?
Maayogin ko preparado kita mga kaalagad. Samtang nagapatigayon ka madalas ang pagpulo pangape, pangita sa inyong sura, no? Karon sa gabi, ay ba pulo pamalandong. Pulo pungko. Kabay pa, no? Ngayara kita sa maayong nga kaimtangan mga kaalagad. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast ng 88.1 Kader FM. Pinaagi sa pagdumalas ang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kag sa pangalan sa aton nga station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Cranflor, at ang program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Ibalia. Sa aton nga technical director, Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja, partner technical, Alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Maging kaupod nyo naman sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Iniman sa Alagad Real de la Rosa. Opdi nyo kita banwa diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage para sa Biyernes nga edisyon, Abril 30, 2021. Sana all may sweldo pa. Sana all wala iban sa mga bills, no? Sa mga balayaran, mga kalagad. Pero sige lang bakas lang ta mga langga, no? Padayon kita gihapon yan, no? Nga maghimo sang aton nga mga alubrahon, no? Nga may kapagsik mo. Kapagsik kag dedikasyon, no? Para matapos ini nano man. Kamusta man ang wala naka-intro? Wala naka-play sa intro. Lipat ko yun. Excited ka, girl. Pero anyway, mga kalagad, wala ko taka-intro, no? Sa aton nga... wala nato na play aton nga intro. Pero sige, upon welcome diri sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage, ini gali mga langga. Sige, play ko na lang siguro. Karon sa aton nga pagbalik mga kalagad. Pero sa nahambaltanan, no? Kabay paupdan nyo kita diri sa aton nga pangalagad. Kaga sa managa sa ulog dira sa ilang kadlawan. Happy birthday! Ilabi na kay Reverend Father Vincent Bernas, Father Bern. Kag si natipat ka. Taon ko lang nagkaroon. Happy birthday sa managa sa ulog sila kadlawan, no? Happy birthday kabay pa mabaton naton. Sige hapon napadayon nga pagpalangga kung gugmas ang mahal nga Dios na pinagi sa mga bugay kag grasya nga aton nabaton sa tagsa ka adlaw. Sa mga nagsaulog sa ilang anniversary, happy anniversary. Sa mga nagsaulog sa ilang mansari, happy mansari. Day sari pag Anyway, ano ba lang mga balantayan nga balita ng atong pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamod diri sa atong nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa atong nga mga pangulong dinalan, balita lokal. Inse ka mga banwa lakip ng syudad sang Rojas, may nagapabiling nga kaso sang COVID-19. Samtang Governor Contreras may panawagan sa publiko matapos nga mabato ng unang nga dose ng bakuna batok sa COVID-19. Kag pagpangdakop sa mga illegal nga pagquarry nagapadayong pinaagi sa Task Force Cabalaka 6K. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita National. Tourism frontliners kabayan sa priority group nga makabaton sa bakuna sunod sa DOT o na Department of Tourism. MSCQ extension sa NCR Plus dako nga bulig para sa mga ospital sunod sa PHAP. Kag Pilipinas magapadala sang pulig sa Pungsod, India. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Tantang sa aton balita sa Veritas, mga pumuloyo ginganyat nga magtukod sang kaugalingon nga gulayang bayan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Right, amo yan banwa mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakayong pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage para sa Biyernes nga edisyon. Oras nato alas 4:45 bago naton no apat paton ni mga balita aton anay ibaluon mga kalagad ang sitwasyon no diri sa Puso Pilipinas unsa ang lakat sa panahon mga kaalagad. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon.
Pantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauli nga datos sang DOST Pag-asa, ang easterlies ang nagapekto sa Visayas kag Mindanao. Samtang sa forecast weather condition, ang Metro Manila kag iban nga porsyon sang Pilipinas lakip ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan tugay ni sang easterlies kon localized thunderstorms mga kalagad. May posibilidad sang pagbaha kag landslides labi na sa tiyon sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang bilog nga pungsod maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from east to northeast. Samtang coastal water makanay tubtub kasarangan ang balod 0.6 to 2.1 meters. Maximum temperature naton subong adlaw 32 degrees Celsius alas 2 subong hapon. Ang minimum temperature 24.6 degrees Celsius alas 5 kaina sang aga. Samtang sunrise buwas gadlaw alas 5:34 sa aga, sunset karon alas 6:13 sa gabi. Wala kita sang low pressure area, wala kita sang bagyo mga kaalagad. Pero sa gihapon, ang aton nga pagpahanumdum sa aton nga mga kaalagad, no, ilabi na sa mga nagapuyo, malapit sa kadagatan, kasubaan, kasapaan, kag sa mga kabukiran, maghimo kita sang mga nagakaigong atikang, no, kung may pagbunok sang ulan. Kagan sigida, no, nga mag-report sa inyong barangay kung sa pinakamalapit nga municipal or city disaster risk reduction and management office. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Lito naman kita mga kalagad diri sa aton nga paghatag sa inyo, no, sang latest update sa gihapon sa padayon naton nga pagmonitor sa estado sang mga kaso ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa bugman diri sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas kag probinsya sang Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sandig mga kalagad sa Worldometers, ang latest update mga kalagad sa kaso ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan naglabot na sa 151,179,240. Di matapos may dugang no nga 58,890,000 ka mga panibagong kaso. Samtang total number of deaths no naglabot na sa 3,180,630. Dugang mga panibagong kaso as of this press time 1,799. Mga nag-ayo mga kalagad naglabot sa 129,145,480. Mga nagpabiling aktibo yara sa 18,853,130. Samtang sa mga sambitan nga numero sa aktibo nga kaso ang nagpabiling sa seryoso o critical kondisyon yara sa 111,678. Kag ang numero sa mga nagtaliwan mga kalagad per 1 million population nga nadugang 408. Samtang di kita sa aton sa pungsod Pilipinas, sandigman sa pinakauli nga datos ng Department of Health Philippines, may dugang nga 8,748 ka mga kasos ng COVID-19 sa sulod sa 24 oras diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Lakip sini no, lakip diri mga kalagad sa report sa Department of Health. Mayara sa 4,143 ka mga dugang nga numero sa mga nag-ayo kag 89 naman ka dugang nga numero sa mga nagtaliwan. Sa karon ang Pilipinas mayara na sa kabugsan nga 1,037,460 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Sa diin ang porsyento sa mga aktibo yara 7.1%, kung kabugusan nga 73,908. Porsyento sa mga nag-ayo 91.2%, kung kabugusan nga 946,318. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.66%, kung kabugusan nga 17,239 mga kaalagad. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang liton kita mga kalagad diri sa aton sa Western Visayas, sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May 315 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw.
Kag ginigilakipan sa Aklan nga may 4, Antique 8, Capiz 27, ang Iloilo nga may 24, Santang 136 naman ang Negros Occidental. Samtang may 105 naman no nabalhag sa Bacolod City kag Iloilo City nga may napulo mga kaalagad. Ang total confirmed cases diri sa Western Visayas naglabot na sa 35,153 samtang sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso ang nagapabiling nga symptomatic 65.06%, mild 31.27%, moderate 1.23%, severe 2.34%, kag critical 0.12%. Samtang diri naman sa aton sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakuling nga datos sang Provincial Health Office nga napitsahan Abril 29, 2021 as of 12 noon kahapon. May dugang nga 27 no sa na-mention ta kaina. Sa diin ang aktibo nga kaso sa Capiz nagapabilin sa 188. Manag-ayo naglabot na sa 1,456 akon 84.91%. Numero sa magtaliwan 81 matapos na dugangan sang duwa kahapon. Pagkabugusan niya 4.69%. Ang kumpirmado nga kaso nga nabalag sa Capiz naglabot na mga kalagad sa 1,725. Samtang din naman sa syudad sang Rojas, sandigman sa pinakuling nga datos sang City Health Office. Mayara karon sa nga 67 ka mga aktibo nga kaso. Ini matapos nga may 6 no ka mga dugang na kumpirmado nga kaso nga nabalag kaapon nga adlaw sa syudad sang Rojas. Sa din ang mga akon kabuusan nga kumpirmado nga kaso sa syudad naglabot na mga kalagad sa 897. Sa din sa mga sambit nga numero 782 diri ang mga nag-ayo kag 48 naman ang ginbawian sa hulam nga kabuhi. Special coverage. Kasag Special coverage. Amoy ato banwa ang mga balita o kon mga numero no sa mga kaso sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa bumandiri sa aton sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas kag sa probinsya sang Capiz. Ang kaundan sa aton nga mga panginyada nga mga headlines sa aton nga pagapanumbalikan matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo.
Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:56 hapon. Balik din mga kalagad sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage sa gihapon Milalagad Real de la Rosa. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan no, nagatutok sa aton via Facebook Live. Sa aton nga mga kalagad kay Maria Rica May Pablo. Mayong hapon man sa kay Lagad John Rafael Fabregar, kay Ma'am Paula Bolquerin, kay Lagad Liza Generale, kay Ma'am Melba Agabe de la Peña, kay Lagad Love de Chosa. Mayong hapon. Sa din ikaw subong best. Sa mga gusto na magpaabot sa ilang mga mensahe or panamyaw, pwede kayo nyo mag-comment rin sa itong comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. Oras na to, alas 4:57. Diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kadar FM News Team. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa aton labing una nga balita lokal 15 ka mga banwa lakip ng syudad sang Rojas may nagapabiling nga kaso sang COVID-19. Para sa pagatagkaunan silang nga balita, yara sa line number 3 si Alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Rica, sa report please come in. Nagdangat liwat sa 15 ka mga kabanwahanan lakip ng syudad sang Rojas sa may mga nagapabilin nga aktibo nga mga kaso ng coronavirus disease o kon COVID-19 sa kabilugan nga probinsya. Sandig sa pinakaulihi nga datos ng Capiz Provincial Health Office, nagtimbuok na naman sa 188 ang mga aktibo nga kaso sa makatalagam nga sakit sa Capiz, nga ginlakipan sang syudad sang Rojas nga may 64 ka mga kaso, President Rojas nga may 33, Hamindan 24, Sigma 18, Pontevedra 13, Ibisan kag panitan nga may tigwalo ka mga aktibo nga kaso, Tapas nga may 7, Cuartero 3, samtang may tigduhan naman ka mga aktibo nga kaso sa kabanwahanan sa Maayon, Mambusaw, Pilar kag Sapian, kag mayara naman sa tig-isa ka kaso sa Dao kag Dumalag. Sa mga nasambitan nga active cases, 62 diri ang nagapabilin nga symptomatic o kung may mga sintomas nga ginabatyag nga ginpahamtang sa barangay, municipal o kung provincial temporary treatment and monitoring facilities. Kag 126 naman diri ang asymptomatic nga nagapadayon sa ila quarantine sa mga puluyan o kung TTMF sang barangay, munisipyo o kung probinsya. Sa karon, naglabot na sa 1,725 ang kabilugan nga kumpirmado nga kaso nga nabalag sa Capiz, sa diin 1,456 diri ang natigayon nga mag-ayo gikan sa makamamatay nga sakit kag naglabot na sa 81 ang nagtaliwan. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamog nga salamat alagad Maria Rica May Pablo sa ginunong reporter sa aton nga pangalagad sa disisya tanan mga kalagad no ka mga
Banwa lakip na ang syudad sang Rojas de Kinsigid no ang may nagapabiling nga aktibo nga kaso. Sandig ini sa pinakauli nga datos sang Provincial Health Office na petsahan no Abril 29, 2021 alas 12 kahapon mga kaalagad. So amo ni no ang latest nga update mga kaalagad sa diin ang napabiling asymptomatic tiara sa 126 ang symptomatic o kung ang asymptomatic no ang wala sang may ginabatsyag kung wala sang sintomas nga ginadala subong no samtang yara sila naka-quarantine ti 126 ina sa ila samtang mga symptomatic meaning may mga sintomas sa 62 kag kalabanan sin sa ila ara mga kalagad no sa aton nga temporary treatment facility o kung monitoring facility or sa aton nga COVID-19 hospital diri sa probinsya San Capiz. Ang mga banwa no nga wala sang may na record subong no nga mga nga kaso sang COVID-19 ang banwa sang Dumaraw kag subong man ang banwa sang Panay. So sa gihapon hugot ang pagpanawag ako na hugot kag strikto no nga gina sunod akon ginapanawagan sang aton nga mga healthcare workers subong man no sa aton mga frontliners tagsa kag isa sa aton nasundon gid naton no ang mga minimum public health protocols no kasubong na lang sa pagsukso sang face mask, sa face shield, ang pagmaintenar no sang distansya o ang social distancing subong man ang masami nga pag-disinfect sa aton mga kamot no kung may mga alcohol kita dira nga pwede nato madala kun magwa kita kung hindi gid mapunggan nga magwa mga kalagad o magkadto sa mga matawo nga lugar ti magdala kita no sa pagalingon nato nga alcohol. Ini makabig dako nga bulig no para sa aton tanan hindi lang man sa aton kaugalingon kundi sa pamilya naton no kag sa mga tawo nga pwede man naton no makaupod samtang yara kita sa gwa sang aton nga panimalay. So kabay pa no nga ining panawagan aton gid no nga tawag sini seryosohon kay madugay na no o kun masobra isa na katuig nga nagaantos ang tanan labi na ang aton man nga mga frontliners no aton mga healthcare workers labi na ang mga doktor sa pabalik-balik sa ospital para magtatap sa mga pasyente bangod sa sining pandemya. So that's why nga kabay pa dunggon man naton ang ilang panawagan nga tani nga seryosohon man naton ini no kag gasundon gid sa insakto bisan sa diin kita bisan ara sa aton panimalay sa aton nga komunidad sa aton nga opisina no or sa di makita magkadto mga kaalagad. Sige, oras nato alas 5:02 diri sa aton nga palatutunan sa dugang naton nga balita lokal. Governor Contreras may panawagan sa publiko matapos nga mabaton ang unang nga dose sang bakuna batok sa COVID-19. Para sa paghatag kaundan silang balita yara sa line number 4 si Alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Liza sa report please kami. Ginganyat ni Governor Esteban Evan Contreras ang publiko nga magpabakuna sa tion nga mag-abot na ang supply matapos nga nabaton sini ang labing una nga dose ng CoronaVac Sinovac COVID-19 vaccine kahapon nga adlaw. Suno diri nga obligasyon sini nga ipakita kag ipahibalos sa publiko nga hilway ang mga bakuna ilabi pa nga bag-o lang ini nag-ayo gikan sa sakit nga dulot sang coronavirus. Gindugang pa sini nga hindi dapat pagkulbaan ang mga pumuluyo sa pagbaton sa bakuna bangod isa ini ka maayo nga proteksyon hindi lamang sa kaugalingon kundi pati man sa mga pamilya nga nagasalig sa ila. Nagalaom sa karon ang gobernador sa kooperasyon sang tanan kag ginganyat sini ang kutob na dala sa mga ginaprioridad sang gobyerno nga magpalista na sa tagsa nila ka Municipal Health Office kag ginathag man sini nga kung mabakunahan na ang kapin 70% sang kapiznon, mahimo nga mangin mas hilway pa ang probinsya. Takna alas 3 kahapon, ginbakunahan sa Rojas Memorial Provincial Hospital si Governor Contreras, kag suno diri wala sang bisan ano nga ginbatyag sa sulod sang 30 minutos nga magpaidalom sa obserbasyon.
Samtang personal naman nga ginpaabot nanday Dr. Alex Nolasco kag Dr. Jenny Mariano sang Provincial Health Office, Dr. Mary Joy Castro Verde sang Department of Health Provincial Office, Jing Pilaez sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kag medical team sang RMPH nga ginpangunahan ni Dr. Edmarie Tormon, OIC Chief of Hospital, ang ila pagsuporta sa gobernador. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat alagad Liza Generale sa ginunong reporter sa aton nga pangalagad. So amo na no panawagan sa karon sa aton nga pinalangga ang gobernador, Governor Nonoy Contreras, no nga kung mag-abot na ang supply para diri sa aton sa probinsya sang Capiz or para sa mga pumuluyo sa probinsya sang Capiz, tingwaon gid naton no nga makapabakuna kita mga kalagad. So sa subong tignauna pa lang no ang mga nalakip sa una nga priority list sang gobyerno, nakita diri ang mga frontliners, no, mga healthcare workers. Subong man ang pila ka mga opisyal no sang provincial government kag sang local government unit mga kalagad. So amo ni no nga kon suno gani sa ating gobernador nga kung mag-abot na gid man ang mga bakuna diri sa aton sa Capiz, kuwaon naton ini nga tsansa agud nga maproteksyonan kita ang aton pamilya, ang aton mangin makaupod no kag subong man ang aton nga mga kauturan nga Capiznon no diri sa probinsya sang Capiz. Kay nagapati ang aton nga gobernador nga dako ang mabulig sining bakuna no kay bisan siya ti kaduwa na no nga magpositibo sa COVID-19, para sa iya nang maiwat ang sitwasyon bangod nga hindi in full capacity no mahimo ang iya trabaho. That is why naging kuha yaman ining oportunidad no agud to nga magpabakuna para at least mas dako ang tsansa no nga hindi na malatnan sang COVID-19 kag padayon no sang iya pagtrabaho pagbulig sa aton diri sa probinsya sang Capiz. So kabay pa kita man no ilabi na ang aton nga mga tigulangan nga yara sa masunod nga priority list nga magpabakuna gid kita. Pwede na kita no kapalista sa aton nga mga municipal health office or ang aton nga mga barangay health workers or BHERTs no nagalibot na dira kung kaisa para maghatag sang form na no kung gusto ninyo i-check nyo lang dira kung hindi man kamo may mga rasones man nga pwede ninyo butangan o kung checkan mga kaalagad no para at least may baluan man sa aton nga gobyerno no nga kung pila gid ka mga kauturan naton pila ka mga Pilipino ang nahatagan o kung mahatagan sa sining bakuna mga kalagad. Oras daton alas 5:07 diri sa aton palatuntunan sa dugang nga balita pagpangdakop sa mga ilegal nga pagkuwari nagapadayon pinagi sa Task Force Cabalaka 6K. Para sa pagkatakaundan sa balita yara sa line number 2 sa alaga John Ray de los Santos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alaga John Ray sa report please kamin. Nagapadayon sa karon ang operasyon sang Task Force Cabalaka 6K sang Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office o kon ang Kapenro agud pagadakpon ang mga illegal nga operasyon sang quarry sa Panay River. Sining nagligad lamang nga adlaw, dakop sa akto ang ginpatigayon nga pagkuha sang balas sa kasubaan nga sakop sang barangay Bituon, Ilawod, Cuartero kung sa diin nagapadayon pa Japon ang operasyon apisar nga wala sa nagakaigo nga permiso. Suno sa Kapenro nga klaro nga nalapas sa mga gindakop nga persona ang Ordinance Number 11 Series of 2017 ukon ang Revised Revenue Code of the Province of Capiz nga nagamando sang istrikto nga pagtutok sa mga aktibidad nga may kaangtanan sa pagmina.
pag-imbestigar sa mga konflikto, pagdakop sa mga nagalapa sa kasuguan, kag pag-asister sa mga pagpatigayon sa mga administratibo nga kaso. Magluwas diri, gindakop man ang duha ka mga salakyan nga nagadala sang balas bangod sa kapaslawan nga magpakita sang delivery receipt nga kontraman sa kasubong nga layi. Ang nasambit nga operasyon amo ni ang kabahin sang mas ginpasangkad nga kampanya sang gobyerno probinsyal pinaagi sa Kapenro agud mapasabat ang mga iligalista nga nagapatigayon sa pagkwari o kon pagmina sa probinsya nga wala sa pahanugot o kon nagakaigo nga mga permit. Sa pihak nga bahin, nagasugod naman ang suporta sa nasambit nga opisina sa mga kabanwahanan nga may kaangtangan sa pagtukod sang ilatag sa nursery para sa pagpatubo sa mga seedlings nga pagagamito naman sa 1 million kahoy project sa maabot nga Hunyo 25. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, John Reyes de los Santos, 88.1 Kader FM. Special coverage. Kasak Special coverage. Madamo salamat talaga John Ray de los Santos. Sige yung reporter sa aton nga palatuntunan sa Kazakh Special Coverage. So, kudos sa aton nga Kapenro mga kalagad sa padayon nga pagpangdakop sa mga iligalista no diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Ay man sa actually sang pag formation naton diri no mayara sang isa ka pisak member nga nagpamangkot kung ano ginahimo no sang provincial government kay daw wala gid sila nakita nga nagadakop sa sining mga nagakuha sang balas dito sa ilang lugar no hindi ko lang pag-mention kung sa nga lugar. Pero latawan yo sige mga kalagad kag siguro nagliligad ng mga operasyon sa Kapenro daw siya gito ginatumod ni sir mo no so amo lang no panawagan sa aton nga mga permittees no nga itsuunta no ang aton nga mga requisitos kon nga kinanglanon nga mga permiso kay agud to diretso ang aton nga operasyon kung nagkabalaka kita sa tawag sini sa mga balayaran bag-o no makakuha sang permit mas magakabalaka kamo sa inyo pagabayaran kung dakpon kamo. That is why nga panawagan ini sa tanan no nga kung pwede malang mangin legal nga man ginapaagi pa sa illegal, di ba? Kinahanglan no panumdumon man naton nga kita manggiyapon ang mag-adto sini. Para sabi makaduwa o katatlo ka naging dakop, mahimo na nga hindi ka na pagtagaan permit no kag hindi ka na maka-operate paliwat. Karon kon sige-sigihon mo ning imong ginapanghimo, ikaw man gihapon ng malad-an, no? Ikaw man gihapon ng pierde. Hindi di pierde ang gobyerno mga kalagad. Kay ini, isa man lang ini sa programa, no, sang provincial government, kag sumungman sa national government nga maprotehiran, no? Maprotektahan ang aton nga dunang manggad, no? Kay hindi man na aton tanan, iya na sang mahal nga Dios. That is why nga kon aton na karon nga tawag sini ipabuangan kuha kag wala man lang sang mga nagakaigo karon nga permiso no kag pinabasta na lang kita mahimo no nga kwaon niya tanan sa aton kita mas magalala ang sitwasyon. That's why ginapaagi sa tama nga proseso pinaagi sa pagkuha sa mga permit para at least no magbalik liwat no kag makakuha kita liwat nga wala sang duro gamo bala. Diba? Mas manami kung legal gid ya no kag may ara kita sa mga permit. So kabay pa no mangitanda ini sa aton tanan-tanan hindi lang sa mga permittees kundi sa tanan-tanan no nga nagapangunyadi no sa mga resources naton diri sa probinsya sang Capiz. So kabay pa magtanda kita makalagad kag padayon kun tani kita no nga mangin matatapon sa aton nga dunang banggad sa aton nga palibot kay tanan posible madula kun ginapabuangan lang naton sang kuha. Oras naton alas 5:13 sa hapon. Dugang nga balita National Tourism Frontliners kabahin sa priority group nga makabaton sang bakuna suno sa Department of Tourism. Para sa pagkatagkaundan sa nga balita yara sa line number 4 si Alagad John Rafael Fabregar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad John sa report please come in.
Ginpahayag ni Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, nakabahin na ang tourism frontline service personnel sa priority group sa programa nga pagpangbakuna sa gobyerno batok sa coronavirus disease 2019. Sunod diri, importante nga mabaton sa mga nagapanguna nga empleyado ang bakuna, partikular na ang mga nagatrabaho sa mga dulungkaan, subong man ang nagaserbisyo sa mga accommodation establishment nga temporaryo nga ginagamit bilang quarantine facilities. Dugang pasini nga importante nga mabakunahan ang mga nasambit nga empleyado agud hindi na magtaas pa ang mga kaso sa mga nagaangkon sa balatian kag mga protektado ang mga tourism worker. Sandig sa Interim National Immunization Technical Advisory Group for COVID-19 Vaccines Resolution Number 1 nalakip ang tourism frontliners sa Priority Group 4A4 frontline personnel sa mga importante nga sektor, lakip na ang uniform personnel kag yadtong mga nagatrabaho nga gindeterminar sang Interagency Task Force ng mga importante nga sektor sa tion sa Enhanced Community Quarantine. Sa matandaan, sinindamlag lang nalakip ang frontline workers sa mga hotels kag accommodation establishment sa A4 o kung grupo sang frontline personnel sa mga essential sectors nga nalakip sa prioridad sa COVID-19 vaccination. Kaupon mo sa pag-alaga sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si John Rafael Fabregar at 8.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Maraming salamat alagad John Rafael Fabregar sa gidawong report diri sa aton nga palatuntunan, no. So maayo man nga balita diri sa aton sa pusod Pilipinas kay man ang aton nga mga tourism frontliners, no, ini mga nagatrabaho sa hotel, especially no ang mga ginagamit sa karon nga quarantine facilities sa aton nga gobyerno sarang na, no, nga ako nalakip na sa priority group A4 sang aton nga immunization program, no, diri sa pungsod Pilipinas. So kabay pa, no, nga ini nga mga lihok sang aton nga gobyerno, no, makabulig gid labi na hindi lang man sa pagpasangkad sa aton nga ekonomiya kundi no sa pagtatap sa aton nga mga frontliners sa tion sining pandemya. Sila man no lantaran man sa posibilidad sa pag-angkon sa COVID-19 bangod nga example kung sa mga hotel kagatrabaho labi na ko na dito sa sa Boracay madamo sa mga turista kundi hindi halin, no, wala kita kay balo bisan negative ang test result nila mga kalagad pero wala kita kay balo, no. Mahimo nga malatnan, no, kay sila gid ang nag-entertain sa guest, no, sila ang nagadulong sa room or assist sa mga guests nila. So that's why maayo nga lihok ini, no, sang national government pinaagi sa Department of Tourism nga maproteheran man ang kayong lawas sang aton nga mga hotel staff, no, kag subong man sang mga nagatrabaho dira, no, sa nagkalalain nga tourism establishment diri sa pungsod Pilipinas mga kalagad. Sa dugang naton nga balita, MECQ extension sa National Capital Region Plus dako nga bulig para sa mga ospital suno sa Private Hospitals Association of the Philippines. Para sa pagkatakaundan sa nga balita, yara sa line number 3 si Alagad Lab Di Chosa. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Lab sa report please kamin. Ang pagpalawig sang Modified Enhanced Community Quarantine o kung MECQ sa National Capital Region Plus isa kadako nga bulig para sa mga healthcare facility sunod sa grupo sa mga pribado nga ospital. Ginpahayag ni Private Hospitals Association of the Philippines President Dr. Jose Rene Di Grano nga makabulig ini agud makapahuway bisan paano ang mga health worker. Sunod diri nga apisar nagnubo ang numero sang COVID-19 patients puno sa gihapon ang mga ospital, partikular na sa NCR Plus kag iban pang rehiyon kasubong sang Calabarzon, Central Luzon kag Cagayan Valley. Sa naibaluan, ginpalawig sang gobyerno tubtob Mayo 14 ang MECQ sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal sa tunga sa nagapadayon nga paghangkat sang COVID-19. Samtang ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga naglabot sa 69% na ang healthcare utilization rate sa Manila matapos madugangan ang modular hospital sites kag iban pang health facilities.
Kahapon, may 8,276 ka mga bago nga COVID-19 cases nga nabalhag sa pungsod nga nagpataas sa kabilugan nga numero kag naglabot sa 1,028,738. Dako man nga bagay para sa mga healthcare workers ang Jose R. Reyes Memorial Medical Center sa Manila ang pagpalawig sang MACQ sunod sa ilang medical chief nga si Dr. Wenceslao Lauderes. Sunod diri nga nangin epektibo ang quarantine restriction sining nagliligad nga simana bangod ako ang naiban sa mga COVID-19 patients sa ospital. Gikan sa Napulo, tubtub 15 sang nagligad nga sinimana, yara na lamang sa karon sa 3 tubtub 5 ang ilang admission, panagsuno diri nga hindi gihapon rason agud magpakampante. Kaupod niyo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Alagad Love Dichosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat Alagad Love Dichosa sa ginulong report diri sa aton nga palatuntunan, no? Kaina no sa isa ka pahayagan mga kalagad sa East Avenue Medical Center sa Quezon City, nagapabilin iya sa gihapon no nga mataas ang numero sa mga pasyente sa ilang ospital. Kag suno gani kay EAMC spokesperson Dr. Dennis Ordoña, madamo sa gihapon no sa mga pasyente nga yara sa emergency room nga nagahulat nga may mahalinan nga kwarto. Apisar sunod diri ti mayara sang pagbag-o ti hindi gihapon no mambal nga out of the red zone o kung wala na sa critical cases ang sitwasyon sa mga ospital. So meaning daw kasubong nga kontra niya no ang pahayag sa una no nga bagod sa ginapatigayon sa karon mga kalagad nga MECQ dito sa Metro Manila no, sa NCR Plus Bubble. Mas naghagan-hagan no galing ang iya sini reaksyon na natuhoy man iya sa ilaya nga ospital no kon sa East Avenue Medical Center, pero sa ibang ospital no nag-aayo naman ang sitwasyon or naghagan-hagan naman ang sitwasyon bangod sa mga pasyente no nga padangat sa sinang manasabitan nga ospital. Pero nagalaom kita no nga sa sining padayon man nga pagtingwa sang aton nga gobyerno no sa pagbulig sa aton nga healthcare system, kabay pa nga mag-abot sa punto no nga gamay na lagi no isa or duwa na lang tani no ang mahimo nga madala per day kay subong ti damo paghihapon. So sa amat-amat naton nga pagtingwa no labi na ng opisina ni Vice President Leni Robredo no nagatingwa mga kalagad nga magpahamtang sa mga modular tent no para at least kung hindi na magigod dito sa ospital, pwede madala diri no nga may kumpleto man sa mga gamit para sa mga pasyente nga pagatatapon silang sambitan karon no nga mga tents. Kag pangmuyuan naton no nga wala na kuntani manatnan pa sa COVID-19 kag mga muyo kita sa kaluwasan sang tag sa kaisa labi na sa aton mga frontliners nga padayon sa gihapon nga nagatingwa nga mabuligan kita no sa tunga sining ginapangatubang naton nga pandemya. Sa dugang balita, ang Pungsod Pilipinas di magapadala ko no sang bulig sa Pungsod India para sa paghatag kaundan silang balita. Yara sa line number 3 ang bago naton nga kaalagad volunteer, Alagad John Kenneth Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad John Kenneth sa report please kamin. Plano sa karon sang gobyerno sang Pilipinas pinaagi sa Department of Foreign Affairs nga magpadala sang pulig sa Pungsod India nga nagapangatubang sa pinakamalala nga kaso sang coronavirus disease 2019 outbreak suno sa Malacañang. Ngimpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ginapanumduman pa sa karon sang palasyo sa bulig sang DFA nga kung ano ang posible mahatag sang Pilipinas sa nasambitan nga pungsod nga ginakabig isa sa pinakadako nga nagahimo sa mga bakuna apang nabulayan na sa pakipagbato batok sa COVID-19. Apang, kumpiyansa naman ang nasambitan nga tagapamaba nga mangindako ang bulig sang India agud mapahagan-hagan kag mapauntat na ang pagdugang sang kaso sa makatalagam nga balitian sa bilog nga kalibutan. Sa matandaan, nagtugas ang masobra sa 300,000 ka mga bago nga kaso sang COVID-19 ang second wave sang infection sa isa lamang kaadlaw sang nagdigad nga simana.
Samtang kahapon lamang nga adlaw sang Huwebes naglabot sa 379,257 ka mga kumpirmado nga kaso ang nabalhag sa nasambit nga pungsod sa diin nagtimbuok na sa 18.38 milyon ang kabuusan diri nga kaso. Kalabanan naman sa mga estado ang nagpalabot sang bulig sa India, samtang nagapadayon ang pakipag-away sini batok sa makamalatay nga balatian sa diin sang nagligad nga Martes nagbaton ini sang emergency supplies gikan sa United Kingdom. Una naman nga ginapanawagan ni Volkan Bozkır, presidente sang 75th session sang United Nations General Assembly, ang bulig gikan sa international community agud suportahan ang lihok sang India sa pakipagbato sa COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alright, madaming salamat alagad John Kenneth Fabrigar. Grabe, yaman ta sa mga tingog. So, pwede na tapos lang sa Kader FM. Kamukha mo na lang di Mara sa sunod ha. Okay na kami alagad May, no? Padala kami. Utility na kami di Ana. Kami na lang di mang limpyo. No? Salamat gid no sa kay John Kenneth kag sa actually duwari sila magulutod din sila guys. Kay John Kenneth kag kay John Rafael Fabrigar no. Salamat gid sa inyong kaalwan sa pagpaambit sa inyong mili nga tingog no diri sa Kader FM kag kabay pa no nga padayon kita sa gihapon no nga mag-operate. Kasi yuson sa masunod nga mga operasyon. Salamat gid sa inyo no nga kahugod man kag dedikasyon diri sa aton nga pagpangalagad. Pero amo na no plano sang gobyerno nga magpadala sang bulig sa India no kay manti sa nabaluanta ang pusod India sa karon padayon nga panawagan sang bulig nagikan sa mga international communities bangod man sa sining ila karon nga nadangatan kay manti tag sa kadlaw masubra sa 3,000 o 300,000 ka mga confirmed cases ang ila nabalhag didto no kag madamo naman sa mga numero nga nagtaliwan kag sa nakita ninyo sa TV no nabatian niyo sa radyo te ang ilang cremation dito ginapaagi na lang nila sa pagsunog sa mga open area no kay man puno na ang mga crematories mga kalagad sa pungsod India. So amo man lang ni no luyag sa karon sang national government nga makahatag man kita bulig kahit papaano kag ang Department of Foreign Affairs no ang magapanguna no sa paghatag sang bulig dito sa ila. Maayo nga lihok no sa pungsod Pilipinas maayo. Pero tani no mas paayuhon pag naton no ang pagserbisyo man naton diri sa aton pungsod bagod man nga padayon kita sa gihapon nga pangatubang sa dako nga risgo tugas sang COVID-19 virus o kon COVID-19 pandemic mga kaalagad. Oras na to na 5:26 sa katapusan nga balita mga pumuloy ug kanyata nga magtukod sang kaugalingon nga gulayang bayan. Para sa pagkatagkaundan sa nga balita yara sa line number 4 si alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Apple sa report please come in. Sarang nga masolusyonan sang pagtanom sa mga utanon sa ugsaran ang ginabatsyag nga kagutom sa pungsod. Ini ang paghangkat sang anay opisyal sang Catholic Bishops Conference of the Philippines, National Secretariat for Social Action ukon CBCP na sa Caritas Philippines. Kaangot sa proyekto nga gulayang bayan nga nagatuyo nga maganyat ang mga komunidad nga magtanom sa mga utanon agud mapahagan-hagan ang gutom sa tagsa ka Panimalay. Suno kay Father Edwin Edu Garigues nga nagaserbe sa karon nga Social Action Director sang Apostolic Vicariate sang Calapan Oriental Mindoro, maayo ang dudot sang pagtanom sang utanon sa mga ugsaran, ilabi pa nga nagapadayon ang epekto sang pandemya sa pungsod nga nagaresulta sang pagkagutom sa mga pigado nga komunidad. Ginathag pa ni Father Garigues nga magluwas pa nga masustansya ini nga mga pagkaon, makabulig man ini sa mga garastuhan sa sulod sang Panimalay. Samtang gindayaw man sang pari ang nagadamo pa nga mga community pantry sa nagkalain-lain nga probinsya kag parokya nga nagatuyo nga mahatagan sang pagkaon ang mga apektado sang krisis sa ikaayong lawas. Suno kay Father Garigues nga isa ini ka maayo nga proyekto agud mapaganhagan ang pagkagutom sa tagsa kapulian kag komunidad
komunidad, ilabi pa nga padayon ang ginpatigayon nga community quarantine. Apang intuad pa sang pari nga mahimo magtuhaw ang problema sa kasubong nga proyekto sa tunga sang maayo nga tinutuyo sini nga makapaambit sa isig katawo. Suhestyon sini nga maayo man nga ipalapnag ang pagtudlo sa kung paano magpananom kaysa nga magsirig lamang sa pagpangayo ukon sa ginahatag nga bulig. Sa nagbigad lamang nga tuig, kinumpisahan sang nasa Caritas Philippines ang alay kapwa sa pamayanan Caritas Kindness Stations nga may katuyuan nga mabuligan ang mga apektado sang nagapadayon nga pandemya kag community quarantine. Sa karon naglabot na sa halos 80 ang mga community pantry nga gintukod sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod, umpisa nga nanging ehemplo ang Maginhawa Community Pantry sa Maginhawa, Quezon City nga nagsugod sa tong Abril 14, 2021. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamog nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. Kagamoy adto banwa ang kaundan sa aton nga pagwaragwag nga pagbalita sa bungad adlaw sang Biyernes Abril 30, 2021. Oras natin sa Kader FM Philippine Standard Time alas 5:29. Sa tanan-tanan nga nagupod sa aton nga pangalagad, madamo gid nga salamat. Sa diwat no, happy weekend. Kabay pa mangin happy nga aton nga weekend mga kaalagad. Kag padayon kita no nga magpangamuyo para sa isa kag isa. Labi na no sa aton nga makuturan nga yara sa mga ospital, sa mga nagpaayo. Kag subong man sa tanan-tanan sa aton mga kalagad. Mayong hapon sa kay Sir Bobby Catalan, kay Brother Mario, kag kay Jen Andico. Sino din sa alagad, Jen? Okay. Mayong hapon sa inyo dira. Congratulations sa aton mga trainees, no? Sa Bamboo Handicraft training. Kag subong man subong good luck sa aton nga mga trainees sa Food and Pastry Production NC2. Kabay pa no nga gabayan ka mo, ubayan ka mo sang espiritu sang mahal nga kasangar Dios. Gabayan ka mo sang espiritu no sang tawag sang ihibalo para at least mangin maayo ang inyong assessment. Saan na gani sir? Sir RJ, saan na ito inyong assessment? Abi ko dala ka to sir. Okay, sige. Good luck sa inyo tanan-tanan. Kaari lang kabilin, no? Ang inyong mga luto, dalon niya lang di permiya. Ngayon nga po dira sa mga sa taga Barangay Sitio, taga Sitio Tag-aw, Barangay Tamulalo, Dumaraw, Capiz. Kay Nanay Maya, kay Tay Umik, kay Tay Jerry, kay Nay Cecilia, kay sino pangalan dira mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Sa mga taga Barangay Baka, mayong Capiz, mayong hapon mo no? Sa Tres Marias da ni Maria Chona, mayong hapon Oras tiyempo diri sa aton nga pangalagad kutob na lang diri ang aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, sa aton program manager Father Francisco Casalda Jr., sa panaman sa aton nga station manager Reverend Father John Dave Balya, aton nga mga technical director Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Bora, partner technical Alagad Maria Jean Lorraine Balgos, upod kay Alagad Ian Dapulasa. Ang ikaw po nyo sa pag-alagad sa Ginoo pilagi sa pagserbisyo sa tawo, hindi naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ka ugid lamang mapahilayo, kag basta ang imo pagtuo hantop gid sa makako. Mayong hapon kag God bless Pilipinas. Hindi maon ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na.